Mga kapuso, Father's Day natala na nga sa ulugon sa Domingo nga adlaw. Pagimakas kag dedikasyon sa mga padre de pamilya, tutukan tao pod kay John Sala. Ulan kag init ang ginagwanta ni Tatay Elmer ka 35 katuig na nga traffic aid sa Iloilo City. Hindi kuno ini maguntat sa pagpanikasog. Bangod ang iya, 2 ka mga kabataan, 4 ka apo kag asawa ang iya inspirasyon. Mensahe sini sa mga kasubong at tatay. Hindi gid ka mo maguntat sa serbisyo bilang bisan pigado lang. Basta sige-sige siya sa maayo lang nga pamaagi. Nagatulo ang balhasang tricycle driver nga si Tatay Cyril bangod sa kapaang. Aminado ini nga may mga tion nga daw mag-give up na ang iya lawas. Apang makita lang kuno sini ang pictures ang iya pamilya. Energized na niliwat sa pagpamasada. Magluwas nga tricycle driver, isa man ini ka pastor. Sa gid nagka-inspire sa ako ng ato na may dito sa langit, no. Kay kun ang taon nato niya ang tanan ka kabudlay kag kabugat sang kasalanan ng tao ginimo man sang Dios sa ato na may dito sa langit, no. Kag ginatag niya man ganing kabuhi para sa aton bisan mabudlay kag ano. So amo man sa akon ginatindugan ko man bilang isa ka may nga para sa akon kabataan, sa akon pamilya, himuon ko man ang tanan. Ang BPO worker nga si Paul, sa piyak sang trabaho, nagahimakas nga mahatagan gid sa nagakaigo nga tion ang anak nga siyang nagpadako. Whatever we're doing, if ang amon nga bata is kinahanglan sa amon nga oras, we're willing to drop everything, whether that's a business meeting or a work in the office. To all fellow dads out there who are raising their children with heart, courage, and joy, happy Father's Day. Madamo sang pamaagi agud ipakita sa aton mga amay ang pagpalangga sa ila adlaw. Perfect ang mga pastries, kaya nga isang sininga mga Father's Day themed bento cakes and cookies. A sweet way para mapabatsyag sa aton mga tatay nga espesyal sila. Upod kay Hans Disyerto, John Sala. 1 Western Visayas.